Yari na ang kapitan nga kinahanglan sang Infante Mulo. Mapisan, tampad magserbisyo, tuod-tuod nga magabulig sa mga tao. Si Kapitan Herman Kilayko, sang Infante Mulo. Serbisyo sigurado. Team Padayon. Gusto nyo bala sa kapitan nga solido? Putuhon ta si Kapitan Herman Kilayko. Mabuot kag mapisan kag mapinuligon. Sa mulo handagin magserbisyo. Sang tampad kag tupad nga wala sang baylo nga ginahulat. Gani padayon ng serbisyo sa Infante Molo. Siya butuhon ka. Kalibyos ang palibot, iya ginatutukan. Mahapos palapitan kung imo nga kinahanglan. Gani ano ba ang imo ginahulat? Sa maabot nga eleksyon tani hindi magkalipat. Kay Kapitan Herman Kilayko, ginapromesa nga serbisyo sigurado. Ara sa imo likod kung imo nga kinahanglan. Kag sigurado nga hindi yagig kapag papayan. Gusto nyo bala sa kapitan nga solido? Putuhon ta si Kapitan Herman Kilayko. Mabuot kag mapisan kag mapinuligon. Sa mulo handagin magserbisyo. Sang tampad kag tupad nga wala sang baylo nga ginahulat. Gani padayon ng serbisyo sa Infante Molo. Siya butuhon ta. Gusto nyo bala sa kapitan nga solido? Butuhon ta si Kapitan Herman Kilayko. Mabuot kag mapisan kag mapinuligon. Sa mulo handagin magserbisyo. Sang tampad kag tupad nga wala sang baylo nga ginahulat. Gani padayon ng serbisyo sa Infante Molo. Siya